Ikatatlo nga domingo sang total lockdown sa syudad sang Bacolod, nangin matawhay samtang Bacolod City, patient number 3 napatay sa heart attack. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Ginbawian sang kabuhi si Bacolod City patient number 3 samtang naka-confine sa ospital. Sunod sa City Health Office na heart attack ang pasyente nga una na nga nagnegatibo sa COVID-19 sa repeat PCR test. Ang 40 anyos nga pasyente ang taga-barangay Takuling kag may travel history sa Manila. Apisar nagnegatibo na ini sa COVID-19, padayon ini nga naka-confine matapos na stroke kag hypertensive. Nangin matawhay ang dalanon sa Bacolod City sa ikatatlo nga domingo nga pagpatuman sang lockdown. Ginkalipay sang alkalde ang kooperasyon sa mga pumuluyo nga sunod sa iya nagapakita sang disiplina kag kooperasyon agud pakigbatuan ang COVID-19. Kung mag-isa ang aton pumuluyo, kadamo, kadako, kag katingalahan sang aton mapatigayon. Upod si Rinald Castillo, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.